Mayong aga mga kabistado, live kita karon diri sa may area sang Barangay Baybay, no? Area sang People's Park. Nga kung sa diin na matapos ang mabaskog nga dala sang bagyong paeng, amo ni di karon ang resulta mga kabistado sa underground mismo, no, sang People's Park. Nagdala sang madamo nga basura kag mga kalingutan, mga binalukan mga kabistado matapos siya nagwaswas sa kagabi ang mabaskog nga balod mga kabistado. Amo ni di karon ang sistema sa People's Park, oh. No. So far mga kabyanan, ang aton diri karon nga sitwasyon sa syudad sang Roxas diri sa may area sa People's Park. Tawhay naman agawa mga kabistado ang balod, no. Medyo hina man ang hampak sa mga balod. Kag of course ang hangin nagtulotawhay naman, no. Mayara pagid lamang sa pagpulo palanisik diri sa karon sa area sang Baybay. Kita naton mga kabistado ang mga pumuluyo man, no, nga panalap man sa ano ning ginapanalap nila do mga sigay bala niyo. Mo ni di karon mga kabyan ang sistema. Labot ni sa underground sang People's Park mga kabistado ang tubig o kun ining tubig dagat dalaya sang mabaskog kagabi nga hampak sang balod, mga dalagko nga mabalod, no, nagsaka gid ang tubig. Sa karon mga kabistado, aging sikyar naman naton diri karon ang area. Muni ang resulta kagabi matapos nga hampak dring mga dalagko o mabalod tugay sa bagyong paeng. Nagdala sang linghot, no, pasaka diri mismo sa may area sa underground mismo mga kabistado sang People's Park, no, diri mismo. Hamakon yun niyo adamo mga basura nga ginhakot ining balod kagabi mga kabistado. Kag ari ang sistema sa karon sang Baybayon nagtulotawhay gawa ang panimpuho, no. Way na kita naka-eksperyensya sa sining mga tinion sang mabaskog pangahangin, pero may ara gid lamang kita maka-eksperyensya asang pulo palanisik sa siniyang mga tinion mga kabistado. So para mo lang ni mga kabistado ang sitwasyon sa syudad sang Roxas, particular na diri sa may area sa People's Park. Direkta gid lamang diri sa ako namtangan ni sa gyapon nyo kaupod kabistadong Joshua Haka sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Bistado.